Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 9:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat, mayong gabi, kamusta naman mga palaga naman tagpalamati, region-wide, liwat naman kita nga magapangalagad sa nabilin isa ka oras, 21 minutos. Uy, karon nga adlaw, Webes, petsa 21. Webes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kananda, liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga pwersa sa aton sining nga news team. Ang aton sining nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalibot sa pinakabahin sa Metro Bacolod, liwat naman naton nga bantayan, liwat naman naton nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa aton sining nga kagabihon sa Webes nga edisyon. Anano man nga mga eventualities from where the action is, mata kagdulungan oras sa kagabihon. Buylog nato na puwersa ni Aksyon John Diaz. Back to back sa aton sining nga piloto, waswas lang ko na may, ariya lang ko na mais. Importante, way lang malisya. Aksyon Papang Nixon Taho.
Aton mga pagbantay sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod sa mga update sa balita nasyonal kag international. Pang Webes edisyon, buylog nato na puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Opdaman kita sa katong sining nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Buylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinalagat ang Korman Aksyon Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa labinin isa ka oras. 19 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Unang kabahin sa ato sa mga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibala-bala ka mo ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo ini sa may mga balatian blang akuan nga asma kag balatian nga diabetes. Ini bangod mayari ini mayara sa ginatawag nga natural treatment. Ang mangosteen para nga mangi normal ang glucose level sa imo sining alawas. That's why atong ginarekomendar dapat adlaw-adlaw inom kita Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para malikawanta ang asthma kag diabetes. That's why sa inyo sining pagpanglaklon ayaw gid magkalipat. As always, lista ha para hindi ka palipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa pagbaylo-baylo, sa pagkambyo-kambyo sa ginatawag nga panahon, hindi ta kung kaysa malikawan na ginaatake kita sa ubo. May mga tao kung kaysa nga kung atakihon sa ubo, ginabarukoy. Kung naka-experience ka mo sa tao nga nagaubo nga ginabarukoy, nagakwana, nagakatulbla, doon nagakalabang yung nga tilaok. Then katapat sinabi mo niya, no? CL77 lang. Adlaw-adlaw bla, tumar ka CL77. Inang ubo mo nga masyado katiga, nga nagaduga tagaltal bla. Amat-amato niya na pahumok ang ubo mo. Kung ikaw adlaw-adlaw, mag-inom sang CL77. Mabakal ini sa mga butika, parmasya, butika, drugstore. Hindi ka mong bakal sang CL77, inablang may mga nagalibod, nagapamalay-balay, piki na. Hindi ka mo magbakal na. Para sigurado, hindi ka mo bakal sa butika, ya, sang CL77, kay sigurado, kwarta nyo hindi mawasi. Sigurado, mahubok pang ubo nyo. That's why, siling sang horobaton nga nagasiling, laking CL77, lagi kang panalo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa Bacolod, Baudamo, Gidyapon, Sarawayon. Tig-agid, tig-ah. Inilang adlaw ang operasyon sa Bacolod Police. Halin Police Station 1 pakadto sa Police Station number 10, bulig ang Bacolod City Mobile Force Company.
ang Mobile Patrol Group, MPG ni Police Lieutenant Rondel Tapang, mga 466 gid ang mga nadakpan nila nga nagapasaway. Iban wala naga-practice ang social physical distancing. Ang iban galagaw wala gasoksok face mask. Grabe gid no. Budlay gid, tig-agid. Isa na mo kahambal sa radyo, sa TV, isulat sa dyaryo, daw wala lang sa bungog nila, daw ginapalapos lang nila sa piyak nilang adlunggan. Daw tas ang atong mga kapulisan, kadamo pa tayo isang asikasuhon sa atong kapulisan sa ilang trabaho. Ang obra sa mga isang pulis pamantay. Hindi sa kahimo sang obra nila nga normal nga obra, lang ng routine lang obra. Sa ginakalipatan ng operation sang drugs, gambling, lost firearms, wanted person. Kaya ito din nag-focus sa atong kapulisan sa pagbantay sa mga pasaway naton nga mga utod na wala gyapon nagatuman, way gapati. Sa ginatawag ka social distancing kapag soksok sang face mask, budlay gitig agi daw. Si Pabla 466 ang nadakpan sa pulis nato. Inilang adlaw. Indikasyon nga may mga tao gyapon nga way sa bungog nila. Tig-agid, tiga-bagol. Wagid ka kahadlok nga matapikan sang virus nga COVID-19. Di pinaka-uli ka rin nga datos ang Department of Health. Kining adlaw, mga sa Pilipinas, sa bilog ng Pilipinas, mga almost 13,434 na ka mga persona ang konfirmado nga may COVID-19. 3,000 diri ang nag-alayo, kag 846 diri ang nagkalamatay. Wa isang adlaw nga wa isang maduga nga kaso nga positibo sa COVID-19. Although nga may ara man nagabalos nga may nag-aalayo. Pero ang patay way man untat kasaka man. Nagligad kahapon ang patay 442 subong. Ang patay 842. Subong nagdugang 2. Or I mean nagdugang 4 846 na dugang 4 sa patay ni karong adlaw sa COVID-19. Di sa bilog kalibutan, ang record sang World Health Organization nagapakita nga 5 na kamilyon ka mga tao sa bilog kalibutan ang positibo sa COVID-19. Ang nagalayo dito mga 1.9 million man, pero ang patay 328,227 tiamak mo na. Gasaka lang nga nagasaka ang ilanat. I mean, daw ka, kung ang kilala ko pa siling niya, daw ka horror baan. Di wala, labot pa sila, may mga OFW pata, may mga seafarer pata nga nagalabot sa aton diri sa Pilipinas. Diba nga stranded na nga ari na gid sa Pilipinas mo. Ara lang nagapautaw-utaw ila sini nga mga cruise ship mo, barko da sa Manila Bay. Kaya wala sila na ginapanagutan kung hindi maging kompleto ang ila sini nga testing nga ginahimo. Dili lang gani nga gabi 6:25 sa bread code. Dami nagabot na nga 25 ka mga returning OFW nga nagabot. Asigurado ko i-quarantine ini sila nay sa 14 dias naman. Dito ka kululbaan na niya nga sahi sang figure ang atong sumong nga paibalo sa publiko. Kadomdom kong kahapon sang hambal ni Secretary Dr. Francis Duque. Niya nga may ini nga sitwasyon. May ara na tawag nga second wave. Di ginbawi ni sang kwan.
ginbawi ni sang atong sining DOH secretary, sila niya sorry. Niya hindi amo tong figure. Kaya ginsupalpan isa ni Kwan mong ni Attorney Harry Roque. Ang gwa siya ni Roque versus Duque mong. Tinangayo sorry si Duque. Di sila ni Roque, na granted Umus ko sa mga kanta, pabla, sila nila, laban-laban, bawi-bawi mong. Yabi, nagasala-salang Espiritu Santo sa aton nga mga kakauturan, pagbalita kahapon ni Secretary Duque nga second wave na ang COVID-19 sa Pilipinas. Ay ito hindi maintindihan, no? Sila mismo ngara sa National Interagency Task Force daw ay nagahilitulog statement nila ng tao yung pagbalita kamo ni ginakulbaan dayo mo. Di dapat careful ang aton nga mga national official, especially ang aton nga mga na in charge dira sa Interagency Task Force. Kaya kabudlay sang statement yung kisa nga nagakontradict. Kamu mismo daw ang inyo dira nga mga pagtililipon kag pagpalayag sang statement daw wala nagahilibati kag daw wala nagatinuhog-tuhog na. Kaya resulta sa niyang tao yung mapani ka mabalon mo yung ang Pilipinas. Second wave na. Igo mura. Si Secretary Roque niya hindi First wave pa lang ta. Kini lang kagabi gibawa ni Secretary Duque na ogre siya kwan pa first wave lang ta. Either first wave, second wave, third wave, ang importante nga mapunggan ta ang ining paglapta sang virus. Pagi sa amo mangyapon suliton ta. Do Vice Mayor Ilsit Pamilyara nimo. Suliton ta. Social physical distancing, sok-sok face mask. Tig-agid, budlay gid. Budlay guro, tig-agid guro kaya tayo, 466 mo. Ang mga persona nga nadakpan. Ini lang adlaw, sa bilog adlaw operation sa polis nato. Di po silingon, damong gyapon pasaway. I mean, why sila madlo kung matapikan COVID? Matapikan ka COVID, milyon naman ang imo sinigasto mo. Abi mo lang. Kung di malason kaya, tap kay. Di po okay na kung mapatay kaya sa COVID, nga why sa pamilya nga malatnan nimo or why ka sang kasilingan mo da nga malatnan. Lagi na problema. Tamo na sinimlang ang iban gahalong, pero ang iban niya may gahalong, ti ang nagahalong, usado madiskrasya pa. Kaya amuna, suliton ko permi. Amon ni ang ibato, tanay sa COVID-19, for the meantime, nadawala pag sa kasiguruhan, atong nadiskubrihan nga vaccine. Ngati kung good na to, 2021 pa to ya. Di sigurado ko, before magabot ang 2021, nga makaangko na kita sa vaccine, kung hindi kita magalong, kung hindi tayo mapunggam, ang COVID-19, sus Ginoo, damo pa ni magkalamatay, kag damo pa ni ang ma-infected. Malatnan tungod sang kapabayaan ninyo sa inyo kagulingon. Muna ko sang pulista, kadamo sa kulubrahon, nagserbi nga maid, nagserbi nga yung pulis nato niya, hala ka pamantay daw, pang saway, kung di naging pasaway, dakpon. Kay wala nagapractice sang social distancing, kag wala nagasoksok sang face mask. Yan mo ng kululbaan. Sa Manila, sa buong to daw nagalalain to mga taga Manila to, nga to nga makasimanwa, iban to. At hindi sila makapauli sa mga probinsya nila. Tungod nga ti, nagasaka ang records ng COVID-19 dito sa Luzon, especially sa Metro Manila. Ipalihog lang again and again. Daw uli anong tindito plakat ang buka di halakal sulit-sulit. Again and again, apilar naton pagi sa nga palatuntunan. Hindi man gid budlay ang pagkabas sa gobyerno ta. Distansya gamay kag sok-sok
face mask. Amo na nakasimple ang ayo sa aton gobyerno, sang city government, sang provincial government. Distansya gamay lang, sok-sok ka lang face mask, magwa ka sa balay mo. Muna permi aton sulit-suliton permi. Kay kung kaysa ti sa aton nga pagsulit-sulit, basi pa malang may mga tao nga makadumdum, ay dapat yan ko tuguli sa aksyon radyo. Gamba sa aksyon Eric, nga manao ko sa balay, sok-sok ka na face mask. Pagpamalaklo mo da, kung nagapila ka da, ay, social distancing, siling siyang aksyon radyo. Muna bla. Iya mo gini ang mabudlay gid sa tanan. Kay kita gahalong, ang iba niya may gahalong. Makibot na lang ta kung kaisa nga wala untat ang pagsaka isa tagpila-pila lang kabilog, pero ang kwan bla, ang gauge nagasaka lang nagasaka, way ganubo. Why man siya ga-steady? Hindi ko magsaka na sa kada adlaw, isa-isa-isa. Mag-31 diya sa isa ka bulan. 31 man kataong malatdan. Sa 31 na malatdan, damo-damo pag ina, ang iya malapdan. Oh, di bla? Ano kay budlay gid? Budlay gid ang tao ispilingon. Kag budlay gid, ayoon kag pagabayon. Tutulaw nga ito kapulisan ni tak-anin ni sa halaka panaway ni halaka rekurida galing kati ubra nila mo bilang part sang local interagency task force so gani nga parang hindi man ta mahulaan sa aton ginahimo sa aton nga mga panimalay sundon ta lang ang patakaran sang aton sini nga gobyerno. Social distancing, sok-sok kita sang mas. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo. Amo na nakasimple ayo sa gobyerno, distansya, sok-sok, facial mask. Tapos ng istorya. Kung hindi ka pa magpamati, ara ang atong kapulisan. Matsambahan ka mo dati, tiner ka mo sa mga gym sa mga barangay natin di 12 oras. Lecturean ka mo sa pulis. Kundi ma-delay pang inyong mga transaksyonist kagang inyo kalatuan kaga basi yung sugo pang bakal bugas. Basi tingalan to sa nanay mo ikaw kapuli hasta subong kagli mo ya ara ka nagapamusi-musi sa kalimutaw mo sa mga facilities ng pulis naton magandira gina house temporaryo ang mga pasaway nga wala nagasunod ka nagatumam sang ginatawag nga social distancing kag pagsoksok sang mas. Yan na sa balita dito sa Manila, Luzon, ano itong kabarangay, tatlo ka semana, way sa kapuli, manulibod isda. Nga lang, bata, kagasawa yan, way kapuli, na suspetsyon niya, basi kung may malaing at tabo, bla. May mga cost-oriented group nga nagbulig mo to sa iya, kaya na preso sa tatlo ka semana mo. Galibion sa. Ito, why siya may nagbisita siya mo? Nagkuha lang siya. Nagbaligyan ito sa isda sa piyakto nga barangay ito. Diyos takpa sa pulis, may kasoksok face mask. Hindi na priso. O sakaan kaso. Nag-plead guilty na lang sa gani mo. Para kagwa na lang siya. Tawag mo 15 dias dula siya. Pagkita sa sang batay, kag sa sawaya. Gali mo kaya na priso to. Sa piyak lang nga lugar. 15 dias. Kung nagsoksok ito sa sang face mask, huwag kita di problema. Diba sa soksok face mask, dakpan ka pulis. Kundi, preso. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines, start our time, alas 9:30 na. Nagakuansabong, nagapulo pang naguob, no? Nagapulo pang ilat. Gahibi naman ang kalibutan. Gatiri-tiri naman. Check tabi nato sa nga patrol, to Crosswind Patrol. Sa tulo temprano, pati may gintiro naman di sa may Nara Capitol Shopping Center daw. Roland Negosante. Tag-iya sang naganegosyo blan ni sang kwan, sang abuno. Diniro,
Nagigo to anom. 4-5 ang ginagamit to sa pagtiro sa biktima. Grabe, no? Ang kabuhi sa tao sumong gaway na bili, ah. Ang kabuhi sa tao daw katulad lang sang manok bla. Na kung gusto mo mag-iyaw, panguruting ka lang, takpon mo, gurguran mo liog. Kagitos mo sa nag-indakal nga tubi. Kaya ama mo niyang kalimbawa, sa kabuhi sa tao sumong. Daw wala bili, ah. No? Ang kabuhi sa tao. Isipa pala niya, negosante niyo, nanira sa iya sining negosyo nga baligya bunod, ha? Gahana nga magsakay sa salakyan niya, at gimpalapitan sang isa sa 3 ka mga suspek, gintiro sang armas lutang. Ngagaw pa ni madala sa may dito, Riverside Conductor Hospital. Ahayte gimprononsar nga dead on arrival ng public, at anong gitang igo mong siguro gin nga igo. Pero may report nga may duha ang lookout. Kagpuraw na naka-face mask. Nga daw as-is lang, nga daw ordinaryo lang. Nga daw ang kunabi plano. Mga pinalapitan nila to si Mr. Roland Tan. Kag tiniro, Waigid ka salba na pobre. Bilog hapon, yung ikubiran ni Sato sa patrol, to Crosswell Patrol, Action John Diaz. Ang ini nga insidente. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Action John Diaz, sa number 2 sa report dyan. Good evening, Pus Kabin. Maayong gabi sa Eric, maayong gabi sa tutaran ka mga ka-aksyon. Ay, perting tugnaw sang panahon, Aksyon Eric. Oo. Ang ulano, naara na naman, nagbubo na naman liwat. Sabi ko gani, nagulaw na, wara na naman sa. Nagidi na naman, Aksyon Eric. Sabi ko, namin ang simpo, sabi ko magkanay-kanay na sabi. Galing kayo, nagbawi na naman ako. Nagpulupisgo na naman ang ato naman nga kalangitan. Bogi simpo, yakid nga kaya nato nga daan, pero tapos gano'n itong investigasyon sa mga kapulisan, may kang tanan sa kaso nga pagpatay. Ito kay Naxel Rex, isa naman ka negosyante, wala naman, nagbubo na naman ang ulan, no? Pero, anyways, mayang gabi lang sa tutanan nga mga ka-aksyon, hope nga yara na kamutanan sa isa ka maayo kaintang, mayagid karon na kagabi, medyo pakuribong lang kamudanay, sa mga lugar mga ka-aksyon, kami diri ari man gyapon ang parayon kami nga nagalambiyong. Pero sa karon nga gabi man rin mo sila kadamo ang mga nagabiyahe, no? Nga mga salakyan, compared mo sa pila ka mga inadlao, nga damo gid man niya mga salakyan nga nagaranda di, no? Nga nagakadto pa kari, kundi na lang makadto about karon nga adlaw ya. Rin mo sila kadamo compared mo from Monday to Wednesday. Nagpulupaway ako gamay. Pagbalik ko pag Huwebes, do kajutay na gitnan na mga salakyan. Ako ko siguro iba ni guro nagpulupaway man. Gabi man dira kay Police Captain Elmer Bonilla nga ang tulinang isa ka pulis kagang isa ka lalaki ito nilagsanay pa ito kay na. Kay wala ito na face mask. Actually, nag-trending ito ba? Gilagas dito ka personnel nila. Anyway, karon na ang detalye sinakaroon ato naman iidgadulong sa tatanan nga mga ka-aksyon, no? Anyways, mga ka-aksyon, ari na rin may record kita, no? Sa nga pinagkadamo ng mga violators sa nagkalain-laing nga mga kaso thanks to Police Lieutenant Colonel Lester Rigada. Bakit na may mga arada na nagpamateryo, makulod niya. Okay. Kung may mga barangay kamudra, no? Meron sila kaso for curfew, may kaso nga social distancing, may kaso nga face mask. But singo wala ka suksok ni face mask ini mga persona, no? Amo ginin pinaka-rason, kudako man ginin imo diri multa sa ulihi, no? Ariyo, kung curfew, may ara sa barangay size, may 3 na nilakpan, bago sa curfew, umpisa sa nagsugot ang General Community Quarantine sa Mayo 16, tubtob karon nga adlaw. Barangay 27, mayara na 5 gid ka mga persona sila nga nadakpan. Nagapanguna din sa listahan, Barangay Alihis, Aperting Barangay Alihis, 21, gid Jackson Eric ang nadakpan sa curfew. Ang bata, 2, no? Ang Barangay Estefania, mayara na 3,
Sa Mansingan may 5. Ang area sa Barangay Montevista may 1 man sila nga nadakpan. Ang Barangay Panukoy may 1. Ang Sumag may 5. Pero may record sila karon na mga adlaw, may ara pagid sila 26 nga nadakpan. Curfew na. Pertek, subong na ng adlaw sa rekrakon mo nga dinakpara ilap. Kag ang area sang Barangay Takuling 4. Pero may record pagid sila karon nga adlaw nga may 4 pagid kay ban nga nadakpan. Ang Villamonte may 7. Actually, kay mga persona nga nadakpan bangod sang curfew. Sa mga wala naman nagsunod sa social distancing, ang Barangay 2 may 15 ka mga persona nga nadakpan. Barangay 30 may 2 ka mga persona. Ang Balago 7 gidya ka mga persona man nadakpan. Bata 6. Ang Granada 2 ka mga persona nadakpan sa social distancing. Ang Panukoy 3 ka mga persona nga wala nagasunod o kung nag-obserbar sa social distancing. Ang nadakpan sang mga kapulisan. Ang Singkang Airport may 2. Kagang Villamonte ang Surek may naman 5 ka mga persona nga nadakpan nga wala nagsunod sa ginatawag ang Surek nga social distancing, no? Amo na dapat nila sundon gid diri ang Surek nga ma-make sure man nga wala na sa iban nga mga persona nga madakpan pa. Ang sadya diri kay face mask, kare? Ang face mask purti kadamo, halos tanan nga barangay. Base barangay Malawagan ra, Barangay 1 may 14 nga nadakpan. Barangay 2 may 6 nga nadakpan. Barangay 3 may 3 nga nadakpan. Wala barangay 4 ba? Barangay 5 4 nga nadakpan. Barangay 6 5 ang mga nadakpan. Barangay 7 kag 8 wala sa lista. Kasi ang pinakadamo, Barangay 9, 58 ang Purti ba damo ba? Galing kay Kabalo kag sir, kining 58 suno kay Suelyada. Ang karabanan nakpan hindi ba taga Barangay 9 ged, pero nakadto lang sa area na sakop sa Barangay 9. Like for example, naglakas sa LTO. Yung LTO sakop na sa Barangay 9. Kung wala ka pero observe sa nga kung wala ka sa facial face mask, tidakpod ka, pero area ka na nasakop sa Barangay 9 Action Direct, no? Okay. Barangay 12, 1. Barangay 14, 8. Barangay 26, may 2 ka manadakpan. Barangay 27, may 6 ka manadakpan. Barangay 30, may 2 ka manadakpan. Ang Barangay 31 na ba, may ara naman nagsurek 4 gid mismo ka mga nagkladakpan. Ang Barangay 34 may 2 ka mga nadakpan. Sa 35, 3 gid lamang. Sa 40 may 5 ka mga persona nga na-arestong aton nga mga kapulisan. Sa Alihis may 3. Sa mga naing barangay sa niya, ang Banago naman may 14 man nga mga nagkladakpan. Ang Barangay Bata 22 ang ilaman nagkladakpan. Sa Kabog may 2, ang Pilisa 15 gino, Granada naman niya 20. Handumanan 17, no iladakpan dra. Mandalaga may 15 ka mga persona dakpan wala nagasukso face mask. Karon nga adlaw may initial report nga may 3 pagid sila nga dakpan nga dugang. Ang Mansilingan may 3 una nga report. O kasi ka may dugang pagid nga 11 pagid ja ka mga persona surek nga mga nagkadakpan pagid sa Barangay Mansilingan. Paano ko may 4 pero may dugang pwede nga 2 karon nga adlaw. Singkang may ara 24 no sa Sumag may 16 pero may initial report nga may dugang nga pulo pagid nga nadakpan karon nga adlaw. Ang Takuling may ara Sam pero may initial report nga may dugang pagid karon nga adlaw sang 24 pagid ang surek nga mga nadakpan sa area mismo sang Barangay Takuling. Sa Barangay Tangob may ara 2 ka mga persona pero may report kita nga nabaton nga may dugang pagid nga nadakpan karon nga adlaw nga 8, no? Ang Villamonte hindi man magpaulihi kaya ang record ni Villamonte kag ang record ni Barangay 9 do puno pareho lang 58 man Sonereka. First thing na sa area sa station number 4
ini may curfew man sa gyapon, may kaangkanan. Diyan mo na naganayang ba ni si Liada Adriano nga hopefully manuto ni no kay hindi nila pag-enforce damo ni magginawa sa tagsa ka mapuluyan nga daw sa wala lang. Nabi nila bala exempted sila sa ginatawag action direct nga COVID-19. Tamo na, mayo man nga kasige panakop ni ato mga kapulisan kay ti although hindi sila pagprisuhon, ihod lang man ini sila, dahil kaya kinanglanon nga action direct no para mangnuto ang iban. Di ka lang natatakpan sa ila. Okay, amo na daw sa areas ng LTO, kagano, sir? Oo. Okay. The rest, yes, sir, ng mga areas, possible man nga hindi man taga-dara. Oo. Di ka lang natatakpan sa area during that, time. Okay. Tapos, sir, ang strict implementation, meaning nag-start na gid sir 18, gid sir, no, nga doa mo na ang ilang full implementation sa policy, sir. Oo. Although sa Saturday na umpisa na, pero ang din, kay ang buong sa tao sa lima na umpisa. Okay. So, tapos dito na nakamado nag-implement na, sir. Oo. Okay. Sige. Action na Mar na batiano nga ang pagpaidri ni Police Lieutenant Colonel John Lester Yada ang Operations Division Head sa Bacolod City Police Office sa pinakauli naman nilang update kagti of course ang panugyan sa publiko nga hindi na ni pagliwaton kaya hindi na ni pwede ang Yada nga magparangking Blackson Eric sino pinakataas kaya hindi ibot sino kung pinakataas maayo ng record mo eh for example on the face mask lang ang pinakadamo ako Bacolod City Workers Company gini sila gini may pinakadamo nga nagtradakpan with 65 no station number 4 may 65 man pero pinakadamo gid kahapon sila 281 kahapon nakpan nila pero diba so gin pa day of lang tayo 280 wala nakpan sa mga pulis so pulis karon nga gabi nagasige nga daan bunok ang ulan pero nga nagadamol actually mas maayo kung tani kung hindi na pinasaway ang pinanakon sa mga kaso no hindi na sila magpadungol pa especially ang mga salakyan ng mga salawayon kay karon nga adlaw nagkasamaan sa operation ang katapos sa Bacolod City Mobile Force sa Negros Occidental Provincial Highway Patrol Unit na nagpangkikit ng sinaksurabek sa mga salakyan na mga nagpasaway sa dalan for example ang mga obstruction no sa dalanon nagatag ng pinatiket sa mga illegal parking but pilingon sini once nga may ticket ka na ang pinaka-implication sa direction direct is may violation ka and of course may aray ka palang tubangon na penalty. So ang penalty it goes around 1,000 to 1,500 pesos cash amo nang balayaran nimo sa kada violation. So example dito nagbayular ikaw dala illegal parking kita nga nila ginbilin may moslakyan parking ka lang skilid sa dalan tapos ginpaulong hazard mo na dahil moslakyan kaya bagara hindi na pwede aksurere kay tiit violation na sa kay illegal parking especially kung dra ka pa yan sa national highway nagparking sa imo nga salakyan nabi or obstruction man sa kung nagpapanahog ka sa hero o ginbilin mo dra nga nakakuga sa mabugat yung dalagan sa trapiko isa ina siya ka-form sa naton na obstruction sa dalanon so hopefully ang bagay ni Pulisa Captain Robelito Mariano ang tagpamuno sa Provincial Highway Patrol Unit nga magsunod na ang pinanaton tanan ka mga ka-aksyon especially kung traffic loss ang ato naman nga pagambalan aksyon direct. Okay, may 20 na sila ka maging sampulan karon nga adlaw. Ano si Police Captain Robelito Mariano. Sir, so far sir, yung problema pa rin natin sir yung sa traffic situation dito sa Bacolod. Medyo madami talagang mga sasakyan sir. Kanina sir, nag-ikot tayo, may mga nahuli tayo sir na especially yung mga naka-illegally parked tsaka obstruction sa highway. Nag-ticket po tayo kanina. May nahuli tayo mga more or less, mga 10 yung mga illegally parked vehicle. Yung iba sir, sinasabihan natin din yung iba na wag pong magpa-park doon sa mga kalsada. Meron po tayo mga designated parking. Hindi na lang po sila mag-park kasi
hindi po nagagamit yung kalsada na dapat magamit, yung two lanes natin. Ginagawa nilang parking, so nagiging 1 lane na lang, kaya mas lalong sumisikip yung flow ng traffic po natin. Other than that po, sir, ano po yung ibang mga nakita natin observations sa daan, sir, other violations of illegal parking po? So, sa ngayon naman, sir, yung mga public utility jeeps natin, okay naman, sir. Sumusunod naman sila sa social distancing and may mga face mask naman sila. Pero tuloy pa rin, sir, yung pag-conduct natin ng dialogue and yung pag-disseminate ng mga information sa mga public utility vehicle natin. And kasama na rin po yung sa mga private vehicle na bawal din po yung sobra-sobra yung sakay nila na pasahero. And tuloy pa rin, sir, yung monitor natin sa mga border border area natin sa Kabangkalan, sa Escalante, San Carlos, and dito po sa Bredco. Okay. Sir, ano po yung mas maraming sasakyan na na-observe niyo pumapasok, sir? Mula po ba talaga outside Metro Bacolod o dito po talaga nanggaling yung mga sasakyan sa Bacolod, sir? Siguro, sir, yung mga outside Bacolod siguro kasi nag-open na po kasi yung ibang mga establishment natin. And lahat po ng government offices open na din po. Yung sa LTO office po marami na rin po. So, hindi lang po dito sa loob ng Bacolod City yan nanggaling. So, pati na rin po sa ibang lugar nakapasok din po rito dahil po sa may mga business transaction sila. Okay. Sir, ito ba, ano po yung ibig sabihin po ng illegal parking po, sir? Yung pong mga sasakyan na iniiwan nyo po dyan sa highway, tapos ilalak nyo lang yung sasakyan nyo, iiwan nyo na. So, illegally parked po yan. So, yung mga naka-obstruct naman po, kahit may driver po, tapos nandun kayo, naka-obstruct po kayo sa obstruction po yan. Okay. Sir, so bali po, yung mangyayari po, like for example, kapag iniwan po yung sasakyan na naka-hazard po, sir, hindi po yun allowed, no? Bawal po. Kasi illegally parked po yan. So, meron po tayong mga designated parking. Lalong-lalo na po pag malapit kayo sa intersection. Nasa-traffic po kayo. So, bawal po talaga magparada dyan. And sa mga pedestrian lane, natatapat pa yung mga parking nyo, bawal din po. Okay. Sir, 10 po yung illegal parking na natikitan, sir, no? Yes, sir. Actually, sir, ano pa lang tayo para mag-disseminate natin and malaman po ng mga tao na hinuhuli natin yung mga nag-illegally park and nag-obstruct sa highway. Para po at least makabawas po tayo dun sa congestion ng traffic, at least magamit po yung kalsada. Sir, kapag illegal park po yung tinikit, mga magkano po yung penalty, sir? Actually, sir, yung illegally parking, mga nasa 1,000 to 1,500 po yan. Okay. Yung... yung particular obstruction. Okay, so separated po yon yung illegal parking at saka obstruction na ticket, sir? Opo, iba pong violation ang nilalagay namin. Sir, mga ilan kaya yung obstruction, sir? Hindi pa lang po na ano kanina. Tapos lang po kami kanina. And sa ngayon, sir, mag-iikot pa rin kami mamaya. And yung pati po yung mga DCP natin, minomonitor pa rin natin, sir. Tuloy din yung coordination natin dito sa province. Okay. Mamaya nga po, meron uli kami i-escort na darating na mga galing Manila, dadalhin sa Magalona. Okay. Sir, bali 10, for example, let's say po 10 po sa obstruction, sir, no? 10 rin yung sa illegal parking. Yes, sir. LTO na ticket po ba yun, sir, yung nire-release po ninyo? Yes, sir. LTO ticket po, yung sa TOT po. Actually, bukas na po yung sa LTO natin. Lahat po ng mga nahuli natin during COVID sa ECQ and GCQ na i-surrender na natin, na i-submit na po natin sa LTO. Okay. So, yung mga nahuli po, pwede na po nilang kuhanin sa LTO yung mga driver's license. Sir, ano na po yung ating reminders po sa mga motorista po, sir? Yes, sir. Yung reminders pa rin po natin, sumunod po tayo dun sa rules ng new normal natin. Yung pong wearing of face mask, social distancing, and paglabas niyo po sa mga sasakyan nyo, motorman po yan o 4 wheels, kailangan po kompleto pa rin yung dokumento nyo, registered yung sasakyan nyo, may lisensya kayo, may helmet kayo, and siguraduhin po natin sumusunod po tayo sa batas. Yun po sa
pag-implement po natin nung disiplinadong driver, yung pong road courtesy, nawawala na rin po. So yan po yung kailangan natin ngayon. Makikipagtulungan lang po tayo sa mga law enforcers natin. Opo. Actually, si Police Captain Roberto Mariano, ang tagpamuno naman sa Provincial Highway Patrol Unit, naman ang pagpangandam nila sa mga motorista. Kahit damo kisa nagapinadayaw, wala nga binila COVID-19 na pandemic, do wala na lang disiplina sa dalanon. So, sa gyapon, gusto lang din nila na ma-implementar ang gratuwag nga disiplina sa dalan action rek sabtang nagapadayon, no? Nga nagapatungan, of course, ang pungsod sa natong naton nga pagbato sini nga crisis naman. Sini nga materion, upper action rek nga buo kaulan, dog buo lang nga buo. Ba? Asa subong? Gabundak, wala bundak ko, dulong-dulong, palibot na diyo. Sus. Zero visibility action rek. Ay, gali. Puro porting buo kaulan. Basin baskog ari kami sa Surgery Patrol, pero tingin mo matagay ginaturok sa rek na dogi na dogi na ula lang tubig. Pero no, ang pilaguro ka mga areas ni nyari na naguro pagtaas ang level ng tubig sa pila ka mga lugar nga dasig bala bahaak sa rek o perting pangilat padaguob perte apilang sa ara naman dinaguob lang no? Halo lang sa itong makakson, arab na nagatinero blas kilid sa mga subaba, sila parokoro ka matulog, kakibot ka mo ka lutaw-lutaw na ka mga tubig, alerto lang na yan, no? Kahit gabunok ang ulan, halin kagapon, dikto sa may Isabela, agapin ang ulan compared rin nga gabi nag-ulan ang sunareka no, sa atong tanan nga mga kakson. Along lang, samtang gasigi ang bunok sang ulan, mga kakson. Perte lang tatuling kayo na ni pag pulupaway gulpe lang araw-ara na naman. Alaw, balbal! Enjoy ka. Dason gani, ang pinaka-the best sa sabay, pambot, ito yung kilanglan mo simo, tulog. Pampot ko lang, nagbalasa lang anay, hindi na pampot, kay Budlay na akong pampot. Balasa lang anay. Balasa lang anay, pwede man. Sir Jones, like ito Para, nagkanto na si Sir Jones Agad yung din mo, kita ko nga alam biyong na mo ni Horaso. Pero alert naman na. Gina-check na nila, kaya pwede ka ko nagatudo sa ulan niya. Hasta subong? Kasi kaya bubo lang nga bubo, doon lang paway. Ay, gali. Tapos dulo pas ang kalangitan, no? Doon kagiri kita do paglaom nga doon kontat ang ulan, no? Surte ang bunok sang ulan. So aligmat lang sa tuntanan nga mga kakson, alerto lang. Hindi magpatama tulog, dra kay base sobra ka matanga kibot ka wala na himo galing nga ginatulugan. O kung ginatulutan ka na, discuss ka nagkaroon, mga kakson ang pinakauli naton diri naman nga sitwasyon sa palibot ng sulat pila ka mga balitaman nga aton madulong banda pinakabalik sa bagay aton mga dulong sa tuntanan nga mga kakson. Pero tandaan mga kakson nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mga paguyang o kunang pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sang higko sa tunlawas sa may dako nga papel sa pagbaba sang aton immune function ang mahigko kolon amo nang isa usually kahalinan sang naton nga mga balatian mga kakson ang aton kolon o kunang aton nga tinae mo gining alagyan sa mapagkaon nga nagasulod sa aton na lawas kani make sure naton mga kakson nga matindo ang aton kolon agud nga likaw kita sa nanuman nga mga balatian. Tandaan once may apekto kung apektado aton nga tinay apektado ang biog naton nga kalawasan kani tinduan ang ato naman nga kolon kag likuan ang sakit nga colon cancer pagi naman sa adlaw-adlaw nga pagtumar sang super fiber ang super fiber amo nang pinaka-epektibo kag pinaka-madasing nga panilo sa aton colon the fast acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines ganun ang parte makakson magwakalasong super fiber ni mismo mahimo bakal sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic na hamtang sa GA7 building tupad gilamang sa DHL tunga-tunga sa Dalang Burgos Cagado Lacson surad sang Bacolod kag mga kakson subong nga panahon ang dapat nato rimon safety ginama mga kakson kung kita nabudayan magagamit sang food supplement yari naman isa ka liquid food supplement nga kinanglanon gid sa aton lawas agud naman nga mapabakod pagid ang aton immune system may dugang pagid nga 26 mg nga immune system
sistema booster. Amo ni maka-aksyon ang CL-P2P2. CL-P2P2, tanda naton, of course, sa mga kaaksyon, madamo ini sa mga ingredients nga kinalanon gid sa ato naman nga lawas. Mayari pa yung mga extract mga kaaksyon sa pila naman ka mga herbal plants. Likawan, ang nagabaligya sa peking CL-P2P2, labi na nagabaligya sa lapad nga botilya o ko ng plastic bottle. Bakal sa CL-P2P2 nga original, na green ang taklob, kagyalan sa 370 ml mga kaaksyon. Mabakal sa mga butika kag mga authorized dealer sa CL-P2P2. Sa Banwa sa Isabela, may available dra sa may Dia Store, sa may Hacienda Buenavista, Barangay Tinungan, sa Banwa mismo sa Isabela makakson sa CL-P2P2, may makamo dito magpadulong kag magbakal sa CL-P2P2. Tandaan, laking CL-P2P2, laging panalo. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinakson na John Diaz sa There You Have It Live Report sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Padayon ang pagbubo sa ulan diri sa Tacbanwa sa Bacolod sa mga nagabiyahe pa muni oras. Halo nga, may mga instansya sa katiga paskong ulan kung sa di pa mamurutan ang dalan. Ang report ni Action John Diaz, ginaduro man sa inyo sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto naman ang libreng medical check-up lunas hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtui, Pamasari, Dalan Action GA Esteban Building, arating opisina sa Life Extension Clinic. Nadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mabatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nakabutika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ikaw ka-text, pwede ikaw ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui, Pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang report man sa ato sa nga Patrol 2, Crosswind Patrol, ginaduro man sa inyo sa kalaban sa DTX 500 capsule. Sa imo sila nga pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galia ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule katino inisig mo sila nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo sila nga atay. Ini ba nagabulig panubo sa imo sila nga blood sugar, bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sabay mga mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bungod sa diabetes, ang katapat sina tumar kita. DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. First batch sa ato sila greetings may kabidira sa kay Toto Samuel Castillo Armita dera sa Valladolid. Naga-monitor sa ato sila nga pagpangalagad. Kami ako dira si Matt Joel, Christian kag si Elsa Ligarde. Halin ina kay Annabel Garcia ang pagpanamyaw. May kabidira kay Mr. and Mrs. Arnaldo, Sunny Boy, Paladar. Dara sa Victoria City, padayon nga naga, pa-urok.
Pamilya tara ang pamilya Marinay, pamilya Pineda, Santa Ana, pamilya Cambonga, pamilya Gador, Lagaspino, De La Cruz, kag pamilya Ligaspi. Nagapaurok-urok sila. Sila ni Action Dale Salazar. Magabidira kay paring Peter Cedric Auhiro. Musta sinday Pam? Si Kumari Cherry. Kagarigas na ko paring Peter Cedric Auhiro kay Toto Homer Kahipo. Kabalo ko tiga paurok-urok man siya sa Action Night Patrol program. Manong John Bilonyo and family happy listening. Sa kay Nida Bilyote Olarte, sa kay Juanita Sicilia, si Annabel Mandre Gosrub Araman, si Inday Blasa, sa Bacoor ara si Elizabeth Yatson Nasakaris, si Lida Zamora, Rodnel Helbosa Sr., Tamya lang asawaya nga si Norilyn Helbosa, Kingdom Saudi Arabia. Sa Kamingawan ara si Earl James Bocalbo, si Joan Chin Villacarios, Mrs. Lilia Cagramon Taton and family, kay Maninoy Remo, kay Maninay Clarita Tampipe and family, sa kay Toto Clark Tampipe, dara sa may Gardenville sa Division Balagay Tangob, sa kay Madam Luthel Bunda and family, sa kay Pritz Sigay Jade Narceso, sa kay Mr. and Mrs. Cherry kag Nonoy Duario and kids ang Maaw, sa kay Julia Bao si Banini, mustada si Yakone, sa Dingli ga paurok-urokin sila. Si Yakone kag si Banini dira sa Dingli probinsya sang Iloilo. Yes, Mrs. Lowe Di Paula and family, Agustin Barayoga and family, si Mary Grace Estares sa Pagonsan araman ga monitor, si Piper Parsley araman, o si Inday Miles Robles, si Miles Bugtaw Kapada, Jocelyn Kalamaan, si Rose Ann Gillian Kapada, Roy Tayhopon dira sa Saudi, malang dira nga pagpaurok-urok sa NHA Barangay Panokoy, nagatamyaw sila sa Beta Gintos Juarez, si paring Amik Garciniegaw dira sa London and family happy listening, si Glenard Antiporta, Dong Ding Lo, si Colin Garaygay, si Pritz Dichuso Hilado, si katandas man si Marlene Ugatis, tamya ko dira ang pamilya Lampreya, Noas, pamilya Uibanda, especially sa pamilya Vergara, halin kay Toto Ricky Boy Vergara, sang Valladolid, si Iboni Butzel dira sa Germany, happy listening lang. Tamya ko dira happy birthday sa kay Arlene Amay Fernandez sang Panukoy Baybay, halin kay Mary Ann Malunes Oribi, sa kay Bing Barillo may gabi, sa kay paring kinalansagay sang Tokyo, Japan, Kabuyaw Hatch, Bobby Muñoz and family sang Talisay City ga monitor gid, todo man kuno ulan sa Talisay yo. Vice President sang OTTG Toto Maymay Fernandez Estrella and family, Leo C. Sir, good evening. Ginapaksyonan kung sino man nakapulot sang bag bala nga may unod nga bulong, umemo ibalik lang, contact lang sa 0920-3948-772. Kay tao lang si Rodilyn Himpularan, pagi ini kay Toto Arniel Vista, Daddy Boy kag Mami Diana Consolacion and family dira sa Isabela Mayngabi, sa kay Throne LG Rush, damol man kung ulan sa man silingan, no? Si Toto Mani Lokyas, si Toto Elmer Pariolin
Pariulin. Ara, oy, Father Nomer Makinan, may gabi der. Mati sa to si Father Nomer Makirano. Der, good evening. Si Lodi Kagawad, Peter may noble. Ara, pag-monitor, kabugtaw pa sa gliyon. Dara sa may kahirap singkang Ana Filio, may gabi. Mrs. Saldi Riston and family. Sa Takoling, ara si Renavela Gamboa. Classmate Merly Dolido Magallanes. Mrs. Lonsky Didulo sa Pojaira, United Arab Emirates. Zel Marie Severino. Sa Marikina City, ara si Frank Capilayo. Si Jennifer Sibunga, Araman, Roy Beltrans Cadiz. Sa Kabog, tami ako dira pamilya Magarona Caborneso, aling kay Jimila Magalona Borniso. Robbie Rosmi, may gabigid. Tami ako dira si Dandan de los Santos, sang Bukol Omania. Security guard, security guard ini. Security guard Dandan de los Santos kag security guard Bukol Omania. Alin kay Toto Manjo Arnejo. Mr. and Mrs. Reggie Hinobes, Inday Ilaysada, may gabi. Kay Rot Galero Solina Pinobes, may gabi igid. Sa mga Hinobes family dira sa Tabaw, Valladolid, may gabi. Kay Momo Mueses da, may gabi. Sa kay Eva kag Joel Sangko and kids. Baway pag itong akon nga vitamins, Inday Eva. Monitor lang kami din sa La Carlota, Mark Mueses, ang Panamyaw. Elizabeth Malaka Gamala, sa kay Manilin Alvarado Baido. Buwas pa duty ni Momo Moises. Sa Takoling si Manilin Alvarado Baido glineo. Magabidala kay Elizabeth Mag-Usara. O si Police Major Jobel Sidel, mapisang hepe sa station number 1. Gamonitor man sa ito, magabidala kay Police Major Jobel Sidel. At sa mga K9 niya, no? Kami ako dira si Gloria Sardo, si Diding Magno, Simeon Ronquillo, sa Abonan Bago City, aling kay Julieta Guanzon Buenaventura. Al Pacino, may gabida. Toto Amik Garceniego, again sa London da, may nga pagpaurok-urok. Si Mami Elsa Berry, Bradjit Dila, katuto Buknoy, kapurok-urok man, no? Kami ako si Papa Nelson, alin kay Clinton Palma. Sa Kabog, ara si Marilo Alunan Ruiz. Sa Green Energy Solution, ara man si Jeff Chavez. Sa Kailito Jeroline Espinosa sang Binalbagan. Sa Takoling si Glo Chua. Tinungan Isabela si Cayetano Karampatana Shubi. Annalyn Mirasoche, attendance lang John Patrick Arceo, Patrick Dipoge. Ligo ko Greg Gargalicano and family sa Takoling, good evening. Tito Makheve. Greetings to my daughter Tech Ruiz Cuarte, kagiyabana nga si Dan Cuarte kag Brutos, alin kay Marilo Alunan Ruiz. Sa kay classmate ko Veronica Trosio. Met, kumusta? Si Laurina Lebre Guaps, San Bago City. Heaven Mrs. Jodel Calves Pamposan family. Oy, si Sir Marlon Solidom. Sir, good evening. Why kita da? Tulutaw, hi si Sir Marlon Solidom ba si Tigbatas. Ang akon nga amigo. Why galubad, why kapudis. Tigbatas yapon. Steady Pauls. Marlon Solidom and family. Good evening, sir, ha? Sa kay PO3 Botol Presbyteron family, may gabigid. Sa Cavite. Good evening sa imo classmate. Ara ka sa Cavite, Glimet. Wow, manin ng galagaw-lagaw yan sa Cavite, no? Nakalambot ka sa Cavite. May talong ka na sa COVID, ha? Ang beauty steady. Taga Masbilda, pamilya Solatra, Cristina,
Pamilya magbanwas ang yungki, alin kay Lokaritkit ang panamyaw. Ay, puwerti. Sabi ako dara si Boss Joven Pimentel kag Busing Eduardo Cayetano. Alin kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sang Purok Santol Barangay, Mandalaga. Balik ang Action Light Patrol. Pagkatapos lang, sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Sample Plus Gold. Ito si Eunice. May ara ako arthritis pero nahibaluan ko sa kay tito ko. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng kamot na rekomendasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato siya palagad daw naghulaw-hulaw ng ulan matapos nga nagbubo siya. Ay, puwerte. Gurpi na nagbasa man yung amon nga rooftop ba? Ubos-ubos kitang balbas sang ulan ba? Balikan si Aksyon John Diaz sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Dari si Aksyon John Diaz sa balikan report. John, final report, please come back. Aksyon Electric, sampaw-sampaw nga kaso ang pag-atubangon sa ning 40 anyos nga lalaki at blaki na nag-trending Aksyon Electric nga nagkinamugay pa sila sa mga kapulisan sa police station number 6 and matapos nga gin-arestar kay do may si Aksyon Electric nagsuksok sang face mask nga required bilang minimum health measure o kalabi preventive measure sa pag-lockdown sa COVID-19 Aksyon Electric. So kaina gin-endorso sang pila ka mga personnel sa police station number 6 particularmente sa pagpamuno ni Police Staff Master Sergeant Richard John C. kag Patrolman Kent Vargas, ining si Jake Maravilla, 40 anyos, soltero, kag residente sa Purok Kabukiran, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod. Ini sa matapos sa dakpan nga naglapas sa General Community Quarantine sa idalom sa Executive Order number 35 series of 2020, particularmente na sa Kapaslawan sini nga magsuksok sa face mask. Ang sulak-sulak ini siya nadakpa sa tubang balas ng tratapan sa Bureau of Internal Revenue o kung BIR. Dira naman sa nais extension sa sakop sa Barangay Takuling diri mismo sa syudad sang Bacolod. Ining si Maravilla Aksyon Eric ang nagpalagyo pa sa mga kapulisan, nagbato sa mga kapulisan kag ginaligar nga ginbuyayaw pa ang aton nga mga kapulisan. Rason kung nga ini mga persona Aksyon Eric kung siya mismo ang pasakaan ng kaso nga resisting arrest kag of course disobedience to the persons in authority.
Authority pag yung kaso action direct no Republic Act 151 resistance and disobedience to a person of agent in authority among exact na kaso nga ipasaka naman ang batok sa iya ilang persona karon nagapabilin dra detenado sa custodial facility sa police station number 6 kag natanala pa sa taas ang kaso buwas nga adlaw action electric karon naman si Police Captain Elber Bonilla ang station commander sa police station number 6 DCD sila nga file sa kaso kay kon pa wala ala bakit madamo ang magsunod kaya siya mangin magmodelo sang hindi maayo. Magabi lang sa kay Search Egli sa police station number 10 nagapamag-take this Edward Escala monitor ko na kung gabi sa next station number 10 and Police Captain Armelin Vargas. Thank you so much. And si Sir Hendran sa station number 6 babalik dito sa News Desk Axlarex sa police station number 6. Sa police station number 2 nga naga-monitor kada gabi sa night patrol kitro may gabi lang kasi Sir Salvason Axlarex. Kag mga kagsod una mga wita magikan sa patrol ang taglipot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa action sa Bacolod Action Bacho. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan sa mga report live dira sa Patrol 2 Crosswind Patrol para puspusan sa ato sa nga pagpangalaga sa pila ka minuto sinabilin. Ginatamyo ko din ang pamilya Mendoza sa Barangay Bantayan, Kabangkalan City. Alin ini sa kay Dapoy ang pagpanamyaw. Tamya ko dira si Kagawad Josco Serva Jr. sang Barangay Zone 5 Morsha. Always gid ginagaporok-orok siling ni JP Ahina. Maninoy maeng kay banin na tsari sa labasyon dira may gabilang sa mga Tamis Boys, Boydayo, Felix Gar, Alan Amales, mga Katri Boys na sang purok may gugmaon Barangay Panokoy, pamilya Alit dira, Piedotse, Blancada Gonzales, alin ni kay Jerry Alit and family, Purok Chairman sang Purok, mahigugmaon Barangay Pahanokoy, padayon man nga nagapaurok-urok. Tami ako dira pamilya Libre sa inayawang kawayan si Mrs. Romeo kag sa Lumag Libre alin kay Laurina Libre Guaps. Watching from Bangkok, Thailand, please greet my daughter Shisadi Pauline Luis alin kay Cayetano de la Cruz Daisy. Rosel Villanueva, mayang gabi sa kay Colin na Garaygayda. Sir, good evening, si OTTG Patalyani, Operator Patalya Lines. Alin kay Dax sa Tapalya. Ani Lema Chill R. Araman kapaurok-urok sa aton nga pangalagad kay Dax sa Tapalya, no? Damo nang kuan paurok-urok sa Aksyon Night Patrol program. Kay Maninoy Rani Hanggayo and family dira sa Iloilo, sa kay Valencia Kenneth, Jocelyn Arisibita Ulak, Nes Di Mayo, Gerald Babaw, sa kay Kel Lorenz Juarez, kay Sid Peralta may gabi, Ping Luhada. Nagapamatik sa aton si Ping Luha. Si Alan Transporto, Ronald Miranda, sa kay Jo Mariyu, kag Maricel Toga. Andro Benedicto, BG Lau Uyardo, Sammy Rogero Awing, Ibini Butcher sang Germany, Joe Fax ni Pomoseno, Edel Tan and family, Heidi Lopez Baui, Philip Laurente, sa kay Sir Pineda and family, sa kay Frank Pilayo, Dr. Ani Asweda, mayang gabi sa Masilingan, Hermelinda Homes, pamilya Awing da, mayang gabi gid, Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, Maria Risa Valboa,
Annie Raffles, Memi Gatoka Kadungon, Leo Yanson, sakay Charm Garcia, Rachel Valiega Galoyon family, Idilia Manaay and family, Toto John Kagpriti Mahilo may gabigid Delphine Manuel Miharis Dinsay, kapaurok-urok sa aton, Sally Diamante, good evening kay Alvin Regala, sakay John Hamola, sakay Gemini Alonso, Benji Joso, sakay Gary Panadero, Frank Talion and family, Alex Kagmaninay El Siñadas and family, sakay Alberta Tanchado, sa Mrs. Pablito Benedicto and family, nagapaurok-urokin sa Mrs. Benedicto and family, Albert Kaluoyda, pamati sa aton, si Glenard Antiporta, Nel John Chua, wow, mustas toto Nel John Chua no? Sa, I think, Jeddah ni toto Nelson Chua. Teres Simpron Yong, sakay Jinson Ipson, Christian Roa, and the family, aragid naga, paurok-urok sila. Sa mga motorista, halong ka mo, maduludanlo ka nga ito, sili kadalan, baw. May lang kayo nagkulukulpang ulan. At least, bisan paano, basi makapuli si JM. Kung wala iti, basa gini siya, di gini siya matulog, stasyon garon. Pero apisar pa siya na doon, pulo pangilat pa nga itong kalibutan, no? No? Pulo pangilat pa siya. Makuha pa sa guro, mahana pa siya, ano nga sitwasyon. Alam mo na sa mga kapulisan naton nga ara pala sa mga kwan, sa mga police assistance desk naton, pulo pa sa lipod ka man siya, kato pertig ang ulan, sir. Ahay, ulan init man yung mga pulis na nga destino sa mga lugar mga damo sa tawo bla, terminal, sa mga tatlo na ito merkado, Burgos, Libertad Central, Market, even sa mga malls na may mga ginbuta nga police assistance center si Police Colonel Henry Binyas agud magyayo sa mga batinggilan pero sa mayo kaway kasulod ba sa social distancing sa pagsoksok face mask tanawa to tabos takulin to kay ina nagpalagas pa sa nagbatok pa sa binoyayaw pa ang mga pulis di man kundi patong-patong ang kaso. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. May gabi dira sa kay Parita John Solinap, kakay Marita Ronalyn Solinap, sa mga bending boys kag sa mga taga RG Sol Roofing dira sa Carlota. Toto Benji Galvez, mayong gabi dira sa Himamaylan, Alulong. Si Al 5 de Nobyembre ara man kag sa Barangay 5 si Madam Leticia Pastrana. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimanon Action Night Patrol Program Webes edisyon. Magatakop ini temporaryo. Balik ako sa Sabado. Sabado night. Buwas Friday night. Opo din nyo si Loverboy Action Marlon Hinovea. Ato sila ka mapatrol. Ayun at reporters in action. Mga nagpagalagad karong gabi. Action Jan Diaz. Back to back sa piloto Action Nixon Tahom. News Center Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Viking. Transmitter Control Tower sa Balagay Taro sila sa bagos, si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sa Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief Just Director Action Rex Cantong. Ang yung lagat ng Kurman Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa kasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayagid makaripatan tis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa action. God bless
the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,